Sa Good Vibes, kooperatiba sang mga mangunguma sa Barangay Patag sa Silay City ang nagasupply sang utan sa isa ka higante nga fast food chain. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung may buligikan sa gobyerno, layo ang madangatan sa mga mangunguma. Ining natabo sa Barangay Patag United Organic Farmers Association o kun bapaw pa. Sa tuanay, malabutan pa sang duha ka adlaw antes matransport sa mga mangunguma diri ang ilang nga produkto sa dalan kag para matransport sa merkado. Pero bangod sang bulig ni ani Governor Alfredo Marañon Jr., Office of the Provincial Agriculturist kag Public Information Office, tigayon nga natagaan sang atensyon ang ilang nga kahimtangan. Ang sadtuan ay duha ka adlaw nga pagtransport sang utan kag paghakwat sang sinako-sako nga mga utan karon posible na nga matabok kasulod lamang sang isa ka minuto. Ini pinaagi sa cable car nga ginpahimo para sa ila. Pagsiling mo ya subong nga marges kaya duga-duga to kana sa tiyak. Tanguna duwa kadlaw pa na. Anis makaptabok sa tiyak? Kay Andre sa una ya si pada dala. Tala ni nagaling mo na oh. Layo na. Tapos bitbit pa sa sako. Yung madugmok pagati sako na pasan mo. Tagduwa ka adlaw subong ya, minutos na lang tabok mo na. Minutos na pagsiling harvest ta, muning adlaw harvest ta da. Harvest ka. Mga pechay, repolyo, sayote, rabanos, cauliflower, kamatis kag iban pa ang ilang gina-produce nga mga utan. Makabig man ini nga classic example sa ginasiling nga farm to table, preska nga harvest gikan sa uma, rekta sa mga kalan-an. Subong ang amon nga pag nadeliveran ko ng halindre, ginaagi ko na sa roster. Roster ga rekta ko sa balaring, mga milk cans dito kag sisay. Ay mga kalan-an dito? Dili ka mo matugatag dito sa balaring. So naka one time naka-supply kami to pero tungod nga ang supply nam jutay pa lang, way pa kami nakabalik. So balik ko naman sa namin. Kag bangod man sa bulig sa Department of Agriculture, tigayon sila nga naka-connect kag naka-accredit sa Jollibee Foods Corporation. Sila ang nakadulong sa mga utan sa mga branches sa Jollibee kag ginapatraining pa sila. Kung accredited ka na nila, but silingon, may mga restaurant nga under sila, kamong ga-deliver, sa inyo talaga kuha. Kaka-deliver kung hindi ka na-accredit sila. Sa okay, kay under na sila, pwede ka na-deliver. Directly na. Directly na. Mga Jollibee mismo nga branches, ga-deliver mo kamo? Pwede na kami. Eh kung hindi ka accredited sa Jollibee, hindi ka deliver sila nga. Pati ang mga mangunguma sa kaiping nila nga mga barangay ang nagapasulod na sang ilang utan sa kooperatiba sang Patag. Sila mismo nagapananom, sila ang nagaani, kag sila man ang naga-marketing. Ganit ran nga benepisyo, rekta sa mga mangunguma kag hindi sa trader. Ginkilala man ang ilang good agricultural practices kay hindi sila dependent sa chemicals sa ilang pagpatubo sang utan. Ginakulang paganing ilang supply sang utan sa ilang mga customer. Kung wala nag-pandemic, ayawan sila kalagas ang demands para sa ilang utan. Sa karon, ginalauman nila nga kuntani, mapadayon sa masunod nga henerasyon ang ilagin suguran kagin pangabudlayan.